Maayong adlaw sa tanan. Sa sini nga ika-4 sa Agosto, nagpagwa ang Bago City Health Office sang update sa COVID-19 cases. Sa sini nga adlaw, duwa ka bago nga kaso ang nakumpirma sa tingob 1,355 ang total confirmed cases sa Bago. 64 nga aktibo sa mga ini. 3 ka barangay ang may pinakamadamo nga kaso, gapangon na ang poblasyon, kasunod sini ang Lag-Asar kag ang Talok. Pagduwa naman ang bago nga nag-alayo. Sa matotal, 1,232 ang mga nag-alayo na o naka-recovered. Subong, wala kaso sa mga napatay, pero may ara ang bago sa total death nga 59. Sa piyak na bahin, pamatiatan tingog sang isa ka nurse nga gaobra sa Bago City Hospital nga si Ma'am Jessa May Tampanillo. Ma'am, Ngayong aga sa tanan, nga tagpalamati ta diri. sa imo man Ma'am Jess, ma'am, musta da ang Bago City Hospital? So no, okay gid ang Bago Hospital. Salamat sa pagbulig sang city government kag DOH nga nagatigayon magpadala sang enough bed tents, GPE kag iban nga kinahanglanon sang ospital. Mayo-mayo gid ma'am. So ma'am, ready pala ang Bago City Hospital sa ginatawag na surge? Yes, Sir J. Suno sang hambal ko si Mugi na enough gid ang kinahanglanon sang COVID-19 patients kung mag-abot man gid ang surge. Ang Bago Hospital gakasipirit man sang mga patients symptomatic ang mga gina-confine diri sa ospital. While ang mga asymptomatic pwede sila ka-home quarantine. Kag kung hindi man may ara ang bago sang mga facilities para mag-quarantine sa mga patients naton. Kagamoy na ang update diri sa siyudad sa Bago City. Ini si Action Jero Canillo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.